October 24 as per advice naman na siya sang aton Iloilo Provincial Health Office. Kagano bala ang ginahikot nga preparasyon sang inyong mga Ilonggo Cubs para sa palabuton nga pag-celebrar o ihiwat naman naton sa nga tawag nga All Souls Day and All Saints Day nga very popular sa kultura sa mga Pilipino. Ano bala ang mando sa atong provincial director tuhoy sini kag ano bala ang mga panghanda sa atong mga police station inyo na mabatean subong kag of course inyo man na mabatean karon sa ronda sa probinsya. Gusto lang naman i-greet sang happy birthday si Ma'am Hyacinth Love Villo Magaspar Holmes. Mag-classmate siya sang akon nga magulang. Ate, happy birthday po kay Sir Obshana Warren. Good morning. Kay Robinson Parogino, happy birthday. Kay Mamami V, happy birthday. And of course, kay Sir Erwin Cadiz Coros, happy birthday po. Wow. Kag of course, subong ga-birthday sila, subong ginapadayaw ko grade nga sa subong nga adlaw ini siya nag-witness ang paghiliusa o pag-iisa sa tigipusoon sa akong ginikanan. Happy anniversary kanin si tatay. May the soul of my father rest in peace kag si nanay kabay pa mabaskog pa no 83 years old si nanay. So kabay pa mabaskog siguro kung wala na patay si tatay early on siguro subong mag-celebrate na sila sa ilang golden anniversary. But anyway, we believe that my father who is in heaven, our father gitanaw na sa amon to ni kay nagagiya sa amon. Sa kay nanay dira, happy anniversary sa inyo ni tatay. Yes, advance ano pala belated happy birthday din sa kapatid ko diyan sa Baguio kay Rusty Pitas. Ay masunggo si baby boy mo. Belated happy birthday kay Shine. Kay Chanchan. Chanchan, Happy birthday kay Chanchan. Happy isang baby boy tungod Nakikot siya sa sa namin nga cake nga gingubra syempre ni She sa aton diri nga ka-open nga si superficial barato lang ang cake kanami kasabor as in amo ni nabilibay ko bala sa mga kapulis no nga kanami mag ano yung product cookies na okay kanami ang ko na enjoy ko sa mga kaupdanan naton sa serbisyo nga luwas sa pag serbisyo para sa publiko may ara man ginatawag nga passion sa pagtalent kag ako gaya kalipay Ma'am Florence Bionada, thank you for such a generous nga review sa Relleno ni Sargento. Relleno ni Sargento. Kanamit din man siya. Kaya subong aga, medyo nadili ako sa pag-report na dire. Tungkol na grabe ka baha ang mga private messages requesting for details kaga pag-place sa mga orders sa Relleno ni Sargento. Relleno ni Sargento. Naging party na siya sa handa actually ni Chanchan sa Friday. I think so. Abali pa binili ko da mami ha. Nabutala na namon sa ref tapos every morning or kung ano gina-prito-prito na namon. Yes. Ako gusto ko nang i-promote ang mga produkto naton ng mga kapulisan because this one also should encourage ang atong mga pumuluyo nga natanaw sa sining programa Kapikat Balita nga ginatagaan namon kamo sang ideya kung paano bala maka extra income no kung wala extra income gid kung wala ka pa sa income kung wala ka sa main source of income ang pagtatap sa isa nimo ka produkto dira kag imo inaagin baligya no ina siya dako nga bulig para ma-survive naton ining challenges kada sa kabuhi. Imagine kung ikaw subong nagasalakyan pila na ang litro sa gasolina 60 plus na no gahapon na 59 to 60 plus so just imagine kung wala ka pangita nila mataas naman ang presyo sa sa transportation so in effect ang pagsaka sa mga gasolina nga ini sang fuel naton would also down o mag-domino effect na siya sa presyo sa mga other services sa mga produkto no makibot ka mo ang kamatis ang unang puro nyo ka pesos hindi nyo na masa subong ina mo na yung pulo ka pesos ang kamatis so hindi na ka mo ka-enjoy too much sa mga product ini because ka mahal gani kung pwede pala nga may ara ka mo ma-develop ng mga product ina mga specialty nyo bala ako nagkapati nga sa kada panimalay may ara din sa special nga menu no nga kagid na mana mo sa imong mga ginikanan kang una sa kaluluwa ninyo pwede nyo na siya i-revive kag i-share nyo sa Facebook ninyo no kaga so siguro sila ko ang namana kun man niya sa parents ko ang pagpananog abi ko ang katahom
ano, may subong, makabenta ko yung 500 pesos, lipay na ko na Ay, iya, wow. diba? Just imagine, you love seeing growing ilang plants and then kung ibaligya mo na siya, another joy, Yes. income. So ang pag-income na nakita mo dito sa beautiful house sa mga na kumari o yung mga friends na. Kapag ginati, pan yun sang maayo. Di sana mo ka patilaw sa cookies mo. Dason, sir. Ano nga dason na? Dason Dason tuig, dason nga promotion mo ano. Dason, akabuhi. Charot. Pero I do believe if you are interested, if you are really that naka-engage ka before sa obra sa nga cookies nga ina, barato sa buong oven eh. May 9,000 ka, may oven ka na. Kung wala ka mo sa kwarta, pwede ka mo kapagi sa akon. We can, may mga, Yes, may mga yeah. abeng kita dira nga willing kita mo pautang pay when able. Oo, pay when able. Para lang sa negosyo. Ganya, kung gusto mo ha? Happy Sponsor. watching dira sa Lemery MPS kay Baby Job mayong agaman sir. Hambal ni Jelay sir sinutungay ka to Erwin sa Gimaras. Ihutik ko lang karon na. Ang Kalinog MPS, Araman, Nagalantaw, Bless Monday. At syempre, hambal ni Reggie, Jeneline Abagatnan. Happy watching, good morning sa tanan nga PICAD officer and PNCO nga Galantaw. Oo, Ang deadline Lemery nila- MPS, sana deadline- magkikibiman every weekend. Deadline nila subong ma'am sa nga sa Pican people da deadline niya subong sa inyo nga mga compliances da kay Geraldine. So please hindi niyo na papulawa si Geraldine. Kay samtang nagapulaw si Geraldine, gina-stress siya, naganubo ang iya nga egg count. O sige, ang inyong nga request nga may KKB kita every weekend, sige, i-work out na naton. Kay kagina may good news kita. Karon I-surprise na lang. Hindi talaga ito pamalo sa ating mga tumalanaw diri ang good news Yes. nga lagi na pa no kita pa kanbas. Hindi ta pag-ihambal na ang napakanbas ita sa ating nga provincial director Oo, sang bag-o nga kamera. Oh, Hindi natin pagyas na, hindi na pakanbas kita Yes. sa DLSR. Yes, nga gusto mo surprise na sila nga next time around ganit duwa nakabilog ang window da ang makita nila sa aton nga screen, di ba? Ay, Nonoy Amihan, hindi ka lang secret lang na namon. Secret. Nonoy, Hindi no yan, no amihan ikaw gid may kapanugid sa mga good news diri sa nga sa nga kapikag balita. Hindi na pagsugid nga ginapakanvas na kita sa ato provincial director ni Police Colonel Gilbert Guerrero sang bag-o nga kamera aron dako gid nga para mas high ang quality sang aton nga mga videos kag kuha sa aton mga balita. Yes, salamat man gali kay DJ George ang 95.5 JDFM Lambunaw Baskog sa tunog sa partisipar man kagapon nga adlaw sa feeding program activities. So thank you so much. At syempre ara man dira ang aton nga Estancia MPS. Thank you so much and God bless us all man. Bago natin idalon sa ilang mga balita naton, gusto ko pasalamatan ang The Daily Guardian kay Sir Francis Angelo. Sir Angelo, thank you so much gid pag-accommodate sa mga photo releases sa Team Bagani sa Pututan. Grabe. Grabe na Oo. gid siya. Kaga inaman, nag-encourage ko man ang talagang mga field training officers. Kung may mga nami ka mo nga activities, kaya nakakuha ka mo sa mga photos sa mga lihog, i-share nyo na sa ating mga publishers, sa ating mga editors, sa mga local newspapers because they might be also interested in showing this in their print para maka-encourage man sa mga readers nila to support the Philippine National Police and other projects that we spearheaded, I mean. Yes, ay na mga balita nga ato natipon para sa subong aga. So kahapon, hindi actually kahapon, sang October 22 dito sa ang aton nga batad in PS dito sa Barangay Punta Carles, Iloilo, nadakpan ining isa ka wanted person nga si Joel de los Santos Iirante alias Joel, 47 anyos ang edad, may asawa nga taga Barangay Punta Carles, Iloilo. Nadakpan ini siya sa sala nga pagbayular. Cut. Okay lang dito. Yes, sir. Wow, kaya nga pagbayular sang Section 77 of PD 705 as amended by Republic Act 7161. Kag may ari siya nga 60,000 pesos nga bail recommended para sa iya. Yes, Congratulations. may ayos subong nga announcement ang ating provincial director kay Police Colonel Gilbert Guerrero. Sir, please welcome sa Kapikag Balita. May ari nga i-move lang. Yes. Yes, sir. Ano ang meron nga nagbisita dito sa aton nga programa o live ka-monitor si Sir kanina sa aton na nga live. Sa subong ano bala ang may ara, sir? Why you are here sa Kapikag Balita? Anong good news? For the continuity of Kapikag Balita, para ma-enhance pang ilang gamit, we have here sa support coming from the IBC. Wow! Thank you IBC, thank you Pastor Rick.
and padayon nato ng pagserbisyo ko pagdulong sa mayo na balita para sa aton mga pumuloy diri sa probinsya sa Milo. God bless you. Grabe, Thank you so much kay Pastor Rick sa IBC Iloilo Baptist Church sa paghatag sa sining support para sa improvement sa Kapikag Balita nga studio kag sa atong programa. Wow, what a touching Oh, wow. moment. Sir Guerrero, thank you so much. Thank you so much. Thank you, sir. It is amazing. The God, speechless. oo. Speechless din ako. Thank you so much, guys. Just imagine nga ining aton nga inisyatibo nga mapalayag ang mga programa, mga accomplishments sa atong kapulisan, no? Diri sa Iloilo Police Provincial Office, naka-generate sa sining suporta sa aton mga abyan, no? Abyan sa atong provincial director, agod nga mangin sustainable ini siya nga project, no? Yes, so thank you so much, Oy. Pastor, kasi actual, nakita din ni Pastor Yes, oo. Nagligad kung gaano kanami, kung gaano yung pa-improve sa atong provincial director, ining aton nga studio. Hindi ba damol ni Jayaw? Damol ni Jayaw sobre niya. Thank you so much, guys. I'm personally touched with this support from our IBC Iloilo Baptist Church with Pastor Rick Martin. Thank you so much, guys. And rest assured nga damo-damo pagi kami dalo sa inyong mga initiative diri sa Kapikag Balita. Yeah. Thank you so much, Pastor. God bless you always. So, di ba? Overwhelming. Sa Haniway MPS naman, sang October 22 pagid, alas 9 sang aga, dito sa Barangay San Julian, Julian siya, Haniway Iloilo, nadakpan ng isa ka wanted person nga si John Ray Pagantihon, Ira Pesta, 33 anyos ang edad, nga taga Barangay Agulong, Haniway, Iloilo. Sa sala naman ini siya nga po violation of Section 5A of Republic Act 9262, 2 counts. Wow. May ari ini nga 2,000 pesos nga bail recommended sa iya. Dira sa Haniway MPS, congratulations. Congratulations, guys. Just imagine, I do believe ining support sa nga IBC will not only inspire all of us here sa IPPO News Team, but also will inspire our kapulisan ato nga mga Ilonggo Cops sa pag-perform kay tungod ng ilang nga mga binuhatan, hindi lamang matago, hindi lamang magapabilin sa papel, kundi ini mapalayag man sa bilog nga probinsya kag sa bilog nga Pilipinas kag sa bilog nga kalibutan nga ang mga inyo nga mga Ilonggo Cops nagabakas gid agod nga tingwaon nga mangin malinong, mangin matawhay kag ma-address ang kriminalidad sa aton nga palibot. Gisundan pagid inasang San Enrique MPS, sa October 22 pagid around alas 9 man sang aga dito sa Barangay Poblasyon Ilaya San Enrique, nadakpan ini si Wilfredo Bautista Igarde alas Jojo, 40 anyos ang edad, may asawa nga taga Barangay Paga San Enrique, Iloilo. Sa sala naman ini siya nga PD 1602 kag may 15,000 nga bail recommended para sa iya. Congratulations. Wow, congratulations. Damo-damo sa imong balita, ikaw ay may balita ka mga dala. Yes, of course, sir. So we would like to congratulate also ang Kalinog MPS ba? Congratulations. Kay may nadakpan sila kung may nag-voluntary surrender sa ilang a wanted person na may kaso nga frustrated murder. So what? Congratulations sa aton nga Kalinog MPS. Ang nag-surrender gani amo ni si Ronnie Carebria, 25 anyos. Kalinog MPS, congratulations. And of course, ang Tigbawan MPS, may ara silang arrested person, wanted person. Ini nga may warrant of arrest. Ang suspect na ini, amo si Jonathan Treyas, alias Atan, 52 anyos. Kag we would like, ang iya kaso sinigali is murdered. So, congratulations once again sa Tigbawan MPS sa inyo manami nga ubra sa subong. So, sa liwat, once again, we would like to congratulate also ang Anilaw MPS, bao kadamo-damo sa ila. May naaresto man siya nga wanted. Amo ni siya si Rodel Delmar, 20 anyos, kabata, pagawa, 20 anyos. Sa liwat, congratulations kay Police Lieutenant Jersey Besas. Wow. Sir, congratulations. Makasbaka sila kay Sir Besas. Similarly with other chief of police na. Yes, of course. Dira man sa Maasin MPS, kung may nag-surrender nga wanted person niya, nag-surrender siya kay convicted na siya. O di ba? Ang wala ni kanami, wala siya nagpalagyo. Ini nga naklaruhan. Ini convicted person nga si Rick Leo Enriquez is Suwagan, 31 anyos ang edad, nga taga Barangay Kabatak, Maasin, Iloilo. Sa sala naman ni siya yung homicide. Dira sa Maasin MPS, congratulations. At syempre, dira sa Bingawan MPS, naka-aresto man sila sa isa ka wanted person sa tong October 22 man, Friday, sa Barangay Bulabog, Bingawan, Iloilo. Nadakpan ining si Vicente, si Submission Ivalles, 58 anyos ang edad, nga taga Barangay Bulabog, Bingawan, Iloilo. Sa sala naman ini siya,
nga violation sa Section 5I of Republic Act 9262. Meaning Vowsy. anti-vowsy naton. Dira sa Bingawan MPS, congratulations. Wow, very good. And of course, congratulations Bato. man kay Batad MPS. Yes, ma'am. Kay Police Lieutenant Maria Rosel Buenavida, ma'am. Oh. Congratulations kay Mary sila nadakpan regarding sa illegal fishing bala, sir, sa ilang banwa. And of course, sa Maasin MPS, may nakitaan gali sila nga vintage bomb dira sa Maasin kang gapon Oktubre 22, 2021. Sa liwat Maasin, congratulations basi may ara pakitada nga may Sa mga pumuluyo makitaan. naton, Oo, sa mga pumuluyo naton dyan, kung may makitaan ka mo nga do kahinahinala bala, pwede nyo dahil i-report sa aton nga pulisya. Hindi ka mo magikataka nga magisugid o magpanawag sa ila. Kay sila na magaprotekta sa inyo. Saliwat, congratulations sa tanan-tanan nga nakadakop sa bo. Yeah, dira naman sa Carlis MPS, may isa man nga nag-turnover sang isa ka brake tattoo gauge shotgun. No? Congratulations sila sa Carlis MPS kag sundan man nila sang first IPMFC nato. Kada mo bala sa May mga gamay, no? Nag-surrender na Na siya. isa naman niya ka rifle grenade with canister ang gin-surrender dito sa aton sang Friday ina siya actually do kasad lang sang news naton kay kahapon amo itong may harassment ganing nga natabo during pagprophylactic sang aton nga first IPMFC dito sa tubungan hindi gid naton malikawan no kay ina siya nga area kasi sa red area. Pero napanawagan naton diri sa mga kautura naton nga nagapakig-away, padayo pakig-away sa kausa nga gapati sila nga against sa gobyerno naton. There are a lot of things nga we can discuss it over the table and ang gobyerno natin subong nag-extend sa iyang mga kamot para sa inyo tanan-tanan to talk and to do something for the lasting peace ng ating nga lugar, no? May ara kita gitawag nga LCAC ko sa DA kanami dala sa mga programa nga na-offer sa gobyerno para sa mga pumuluyo kung ano ba lang kinahanglan sa aton nga mga komunidad, no? The offer, let's work together instead of fighting one another. Yes, kagatandaan nato na end of the day pareho man kita gyapon nga mga Pinoy. Yes. Hindi kita ya kontrahanay at pinay kita diriya. Galing amo lang na may mga Pakibato. ideolohiya na abi nga na-inject na sa inyo nga for sure ining atong gobyerno maguligan gid kamo, dira, no? May ara pa. May ara pa ang New Lucena NPS naton nakadakop man sa tong October 22 alas 12:37 naman sa hapon dito sa poblasyon New Lucena, Iloilo. Isa ka wanted person nga si Anton Marabi Ivelora, 23 anyos ang edad. Sa sala naman ini siya nga violation sang RA 7610 nga may ari ini siya nga bail recommended nga 80,000 pesos. Duha ka bilog sundan pagid. Sang nadakpan man ini sang Lucena naton si Ryan Tolentino Ipumaren. Actually tatlo gid no si Ryan Tolentino. Grabe, wala Nadakpan man natulog si ang Marjan Lucena. Monares. No, nadapan tatlo gid ka bilog ang ilang nadapan dira sa New Lucena MPS. Syempre sa pagpanguna sang ilang Chief of Police dira na si Lieutenant Gerson Valdivia. Congratulations sa inyo. Una-una, nadakpan ini si Anton Marabi, yung sundan nga si Ryan Tolentino, kag si Marjon Morales. So, congratulations, no? Yes. At syempre, drama sa Brotac Viejo naton, nadakpan naman ini siya, hindi, may isa ka spot report nga isa ka theft incident ang natabo dito kagahapon. Yes, 23? 23. October 23. Saturday, no? Alas 9 dito natabo sa barangay San Juan, Barotac Viejo. Ining suspitsado naton nga si Archie Halandoni of legal age nga kag si Adolfo Bansa Irigor sang barangay San Dionisio, Rafael, Iloilo. So nakita ini kag na-recover sa ila ining nga 15 gid ka bag nga Wangben semento sa 24 kabilog nga steel bar. So di nila bala Sa construction supply. Anti-construction, nag-ano ka muda, nag-inventory na kamo. Kaya may ngayon nakpa niya ng awat. Anyway, bala naman kundi nga area, no? Yeah, so dira sa Barotac Viejo, congratulations, no? Very good. Pag siyempre, nasundan pa gid sa atong dumagas MPS, isa ka successful operation naman sining against illegal drugs. It's a joint operation sining RPDEU 6 Team 3 ni sa pagpanguna ni Glenn Suliman, classmate ko ni siya. Pag siyempre idira sa dumagas MPS sa pagpanguna ni Police Major Joven Arevalo. Pag siyempre gin pangunahan ni Police Major Peter O. Bergonio sang RH
PU6 and Anti-Illegal Drug Team, CIDG. Nako, ibang operations eh. Dako ni siya, RFU6, lead by Police Major Jess P. Bailon. Isa ko ba ni ka-idol, no? Dati kong chief of police sa Boracay. Oh. Pag syempre, under the direct supervision ni Police Lieutenant Colonel Anthony P. Darrocas, ang chief ng RPDEU6. So nadakpan ining tatlo ka persona nga si Josan Dokdusil E. Espino alias Jo, o kung ginatawag man ini siya nga si Bambam. Nabilong ni siya sa high value target naton nga taga Barangay Hardin, Dumangas, Iloilo. Kag ining si Clarjan Hetcha Nova, no? Nga taga Barangay Hardin, Dumangas man, kag ining isa ka minor de edad, kasi lang, Anyos pa lang sa atong mga kabataan na balabaw. Oh. No? By the way, diri si Ryle nagapa-shout out sa Alpha Kappa Rho, Tau Kappa Gimbal Chapter and United Fraternities and Sororities of Gimbal. Wow, congratulations dira sa aton nga mga fraternities kag sororities dira sa Gimbal. Kabay pa nga mangin supportive man kamo sa atong programa ang The Grip in relation to Batang Padilla Project nga ini siya naga-engage sa mga gangs, sa mga fraternities and sororities for a more productive nga community service, no? Sa kay Ryle dira, Ryle G9 United Fraternities President, good morning sa inyo. Kabay pa nga makina strong partner kamo sa ating Gimbal PNP for the peace and order sa inyo locality. Talking of Gimbal, ano ba ma-remind ko sa Gimbal? Mayara sila nga Project Yari Akon Piso, ina siya nga proyekto naga-encourage sa mga Gimbalanon sa paghatag sang 1 peso lang. Pag donate 1 peso para sa mga pigado nga masakiton dira sa Gimbal, Iloilo. Gani kung may GC ka mo, please contact ang ating Gimbal PNP para makadili ka sang 1 peso at least para sa sininga proyekto ang Project YAP. Ina sa inspired sa kamatayo, no, sa napatayang isa dira ka non-uniform personnel nga who is an advocate of community partnership and collaboration. Project YAP sang Gimbal, Philippine National Police. So, dito naman sa Haniwa MPS, ang October 23, isa man ka loose firearm, ang ging turnover dito, tatlo ni siya ka unit improvised long polyvinyl chloride or PVC pipe gun. No? So congratulations sila kay Police Major LSRE Climacosa. Ug syempre dito sa Barotac Nuevo MPS, isa man ka successful operation sining illegal gambling naton kay caught in the act na dakpan ining nagatong-it violation ini sa PE 1602 nadakpan ining tatlo ka persona si Georgie Anthony 46 anyos, si Erlinda Gumba, puro mga babae. Ang sisintay shit. Hoy, kamong mga babae. Kamong mga babae wala. Naano sila. Ay, kamong mga babae, ang iba niya mga plantita na kamuya tong itera pagyapon. Ay, naano ni Kunoya. Sa ating mga kababayan, damo-damo balas ang pwede ninyo maobra para maging productive. Ang pagtungit aboy do wala ginaya sa kasiguraduhan nga kung ikaw magdaog sakit likod mo, no? Ang ano kapag pugong-pugong ka pa na sa hilig, kabato ka pa. Pero kung i-engage ka mo siguro ka mga tatlo. Abi, chat nyo ko. Kung bail mo, kung maka-bail ka mo, Sa Barotac Nueva, sa coastal area. Coastal area. Pwede ka mo tudluan ka mo Gobraniliano. Ay, aquarium, mag-fish hindi ka lang mo da. Hindi lang. Relleno, gid. Kompetensya na karon sa akin. Okay lang. Anyway, tagaan ka mo sa sa mga plastic na para mang tanom ka mo para idalo nato dito sa syudad, no? Sige. Willing ako tagaan ka mo sa variety. Variety sa mga tanong ko. Hamba na lang kamo. Di ba may gina-post ako dira, mamiyara ka da sang gamay. Gusto ko kamo ang mapadako. Ay the moment ka magdako ina, pwede niyo na obrahan nga mother plant. Ang iban sila nga mga singil-singil lang, pwede niyo na ibaligya. Abi mo, kung ako guys sa subong niya, kung may ara gid man nga mga varieties ang plants abi nga tamaan ka mahal. Kung ako na mag-mass produce kita, make it cheaper ang price sa market para everybody has it, no? Para ang matabo dira is kung damo-damo na nga available sa sining variety diri sa Iloilo province, for example, we can export them sa either nga mga areas in a price na competitive na gid sa market, no? As of the moment, kung diri kita sa ating nga province, hindi na ta magmahal gid, pero we will be helping one another to reproduce more. Parang Iloilo province will be a center or capital of cut flower. Cut flower na tawag. Cut flower magyapon. Ang cut flower abi ginakat. Mga top cut, mga cut flower ba? Cut mo gyapon na. Ano imo siyang imo nga opinion dira? Wow, 21,124 followers na kita. Going 1 million na yan! Wow, thank you so much.
much. Happy watching Birano sa aton nga mga followers. Especially sa Antiki, ba lamang Antiki, Aklan, Capiz, Guimaras, Negros Occidental, Bacolod City, kadamo-damo sa nagatanaw sa Kapikad Balita. Pero Pero watching ganing sa Pasay. Happy again, thank you so watching much po. again sa IBC Iloilo Baptist Church sa inyong donation ninyo, sa inyong sponsorship sa Kapikad Balita para ma-improve ang atong nga technology. Yes. Kung sa nabalaan nyo lang ang atong ginagamit na balaan para sa atong nga coverage ni how cellphone lang gid din, no? Kaga sometimes no worry man kami because the qualities ang videos nga inyo makita hindi mo na kanami, hindi nyo makitaan kung daw ano kadamol ang kanami sa pag-makeup sa ko dire. Hindi nyo mabalaan diri sa among nga duha, sa among nga tatlo diri kung sino ang may makeup, di ba? Sa totoo lang na ako gali ang may makeup diri. Kaya ang mga sponsor namo sa lipstick do hindi ko hindi ma-highlight. Thank you so much again Iloilo Baptist Church, Pastor Rick, thank you so much sa atong nga provincial director kay Police Colonel Gilbert Correa. Sir, thank you so much again Pastor, thank you for the love for and the love. support. Oo, kag of course sa Kapinesa sa pag-sponsor sa kape. Wala kami kapanita sa sponsor. Pero kung gusto niyo magbulig para sa sining advokasya nga mapalakdag naton ang mga kaayuhan nga balita diri sa probinsya sa Iloilo, welcome. Kamo. After all, ang aton diri is that peace and order is a shared responsibility. Ini nga inisyatibo ging diyon ini siya sa wala lang, no? Wow, nag-venture kami and then in fact ang among mga question there is can we sustain it? Yeah, Will there we be can people? sustain it. Will there be people nga mangin ano ba yung isog sa pag-atubang sa kamera kay kabalo naman kamo no mga kapulisan naton nahandog na sa kamera Yaon. nahandog i-interview ang ilala panakop lang yan manglagas ang wanted person okay gina iya pero once to face the camera ya handog na sila mura gani nga it's a rare gid nga opportunity man kaya thank you so much Kate for joining this particular course naton nga padayon kita sa pagdala sa mga mainit nga balita kag mainit nga kape of course sa aton mga tagpalamati kaga sa aton mga pumuluyo dire sa Iloilo province sa mga Ilonggos no hindi lang kami diri nga tatlo ang nagatrabaho para sa sining inisyatibo damo-damo sa mga persona nga naga-work out for this particular show for this particular program ara dira si MJ hindi siya makita pero matahom ina ang Ivana Ilawis ang Iloilo Police Provincial Office ara sa sarili ko sa kamera. Agree gid ko yan. Kag siya na ang nag-in charge sa pagtimpla sa atong mga manamit nga Pagtimpla sa kape. Pero ikaw yan hindi mo mga boss mga Siyempre gusto kape. naman pasalamatan si Reggie sa pag-maintain nga madula, matinluan nini kapanilig repair me kay Jojo, kay Kuya, ano ganing first name ni Kuya naton? Kay tukayo ko Francisco. Na kay Kuya Francisco, kay Jojo, kay Reggie, kay ate nga nagaluto sa amon. Ang amon kay ate namon nga ate gidi. Kay nang Lisa. Ang Thank you so much. ay ara kay ato nga recap sa Sorry kapitbayan. na. So recap sa ating Birada Semana sa subong Oktobre 18 to 24. Here is our top notchers. May ara kita na total nga 50 ka-operations sa wanted person. Boko damo. Tanan 56. Pero ang sa wanted person naton, Ang nadakpan is anong kabilog sa most wanted. Ang sa ato naman nga other wanted persons 49 nagtotal sa 55 ka mga wanted persons ang nasikop sa isa ka semana. Wow! Congratulations. Kag of course may ara kita sa illegal gambling 23 gid ang nasikop sa atong kakapulisan. Bawal bala mag-agasugan, no? Kag ang sa na surrender nga mga firearms may ara kita 23 kag tatlo diri ang may expired na naging deposit for the time being. So may 29 tanan ka mga loose firearms naman nga account ang aton nga mga Ilonggo Caps. Kag of course tatlo diri ang natiklo sa pagbaligya sa illegal nga drugs kag isa diri ang gina-applyan sa search warrant para sa sining nagahupot tungod sa iya paghupot sa isa ka loose firearms. So sa atong mga kapulisan, congratulations sa inyo tanan. Sino ang may pinakadamo? Santa Barbara do Kabilog. New Lucena. Congratulations sa New Lucena. May kamo ang nagapanguna sa subong sa pag-arrest ang wanted persons nga may 4 ahoy gigali. Yes. Ahoy pito. God. Number 2 diri ang New Lucena kag ang nagapangatlo damo-damo. Anilaw, Balasan, Tarutak Viejo, Batad, Estancia, ano pa gini. Yes, amo na sila ang mga number 2 no. But all of you nga nag-contribute para sa successful nga Birada Semana, palakpak sa inyo tanan-tanan. Palakpakin. Ano lang din yung accomplishment, ubra lang kamo dalang accomplishment sa aton 43 ka police stations, kag duha ka mobile forces. Kami na bahala ipaabot sa aton pumulo yung Ilonggo kung ano ang mga accomplishment ninyo. Happy watching kay Sir Bobby Los Bañez. Idol ko ni siya yung bike-bike. Ina siya forever get kay Sir Bobin Los Bañez. Pabisita ako that one time, Sir Bobin.
miss ko na ang mga si Tita dira. So, we will visit you soon. Retired police officer naton, damo-damo pinuligay kang ato sa serbisyo. Isa na ko da. Oo. Kang una kang dito sa ano sa kampo na sila eh. Sa kondo pa sila. Kumalangan ka kahuna dito sa kampo. Kadto ka lang sa balay ni Sir Bobin niya. Welcome lagi dito. No? So sa inyo dira kanamit man gyapon si tita magluto at kabay pa naganegosyo na si tita sa iyang food pero retire na eh. Pensionado na, milyonaryo na si Sir Bobin. So okay na si tita nagaluto. Exclusive ng luto niya para kay Sir Bobin, no? So sa inyo dira nga mga kapisan, thank you so much again sa padayon nyo pag-deliver sa sining mga accomplishments para mapakita sa aton mga Ilonggos na padayon na atong paghimakas, no, sa pagpanguna sa ating provincial director kay Police Colonel Gilbert Guerrero nga take naton properly ang atong role in ensuring that Iloilo province is peaceful, orderly, and progressive, no? Isa man na sa mga advokasya sa atong mga pinalangga ng Governor Arthur Defensor Jr. Yeah. So, amo na ipabot sa inyo ang summary of new COVID cases as per type of exposure naman ni siya as of October 24 according sa aton nga Iloilo Provincial Health Office. So, out of 43 ka mga municipality, may ara na lang kita 20. No? 20 na lang gid ka municipality kag a total of 32 cases na lang gid siya. So ang aton nga Pasig kag Santa Barbara may 3 ka cases dira, ang Leon, Dumangas, Estancia, San Dionisio, Lambunaw, Pavia, Cabatuan, may ara isang tagduwa-duwa ka kaso. Kag syempre ang Buton, San Enrique, Pututan, Balasan, Dingle, Bingawan, Kalinog, Banate, Tigbawan, Maasin, Leganes, may tag isa ka kaso. Why we have to be aware sa sinimang number of cases sa inyong locality because this will help you to take more measures, no, sa inyong paglagaw-lagaw dira. Meaning hindi pa safe ang inyong lugar as regards to COVID-19. Kag as of the moment wala pa maging basag safe na lugar. So gani padayon kita sa paghalong sa mga wala pa na vaccine. If you are scheduled for vaccination, please visit the vaccination area. Kag sa tanan dira nga wala pa nakabaksin halong-halong gid. Bisan na nakabaksin man halong-halong kita gani. Dili nag-remove kami sa among mga mask during the program but from time to time kung regular nga mga oras keep dito sa ating mga mask, no? Gani sa atong mga pamuluyo COVID-19 is real kag madali na lang nato malampuasan ini nga pandemya gani hindi kita mag-loosen our guard, no? Let's keep strong our protocols, no, sa pag-observe sa mga protocols ini. Open ang mga beach resorts kag ang mga recreational areas pero hindi gid magkumpiyansa, hindi mag-tipon-tipon sa mga beach resorts, sa mga inland resorts. Tapos hindi ka mo bulungon yung inyong ang inyong kahidlas sa mga dagat, sa mga swimming pools, but again, observe it sa mga measures agad hindi ka mo maka-engage sa ibang dira nga hindi ninyo pagkapamilya. So, happy watching man dira kay Scanner Apollo, kay Albert. Albert is happy watching. At syempre kay Sir Bobby Luz Banisan Banya, I miss you all there. Right? Visit lang. Kayang-kaya mo na i-bike ka balo ko basko pa imotohod kag adik ka sa ginatawag nga pag-bike. Please visit here one day kag hibalo naton. Ano bala pakabuhi sa isa ka retire pagi kay Sir Bobby Luz Banya. Sir Bobby please come here one day sa Kapikag Balita para mahibaloan naton. May isa atin yung mga arap sa serbisyo. We would like also to know ano bala ang mga ginabisihan. Kaya kita nga mga police busy kita mo almost all our careers, di ba? Every day we are excited to go to wake up para nga magservisyo do amo nato routine. So kung mag-retire ka siguro no ma-change kina imo nga routine. So ano bala ang adjustment hindi nimo ni Sir Bobin after he retires, no? Sir Bobin, gusto namo na mabatian ang mga sabat. So visit dire, mag-bike ka kato sa Iloilo PPO, patilaw ka namo sa Kapinesa, kag sa kape nga gina-sponsor sa ato sa pandemyo. Naubusan ako kape ubos na kape ko pero wala pa naubos ang mga balita dire, no? But again, sa liwat ang Iloilo Police Provincial Office nagapanawagan sa tangang Ilonggos, we are still under GCQ, pero meaning may ara paghihapon kita nga nga mga cases dire as mentioned earlier, may ara kita 32 tanan ka mga cases gani halong-halong gid. So kagagina nag-resume na, no, kaya syempre GCQ na kita, tapos category 3. No? So kagina nag-resume ng aton nga flag raising ceremony. Kung kanami bala Sir kagina ang message siyang aton nga provincial director. Police Colonel Gilbert Guerrero. Wala kami ka-live, pero meron siya kagina nga acronym sang team kung paano na siya. Okay,
Ping, P-I-N-G. Oh, ikaw gigaya. Yeah, hindi man ako. Oh, anong so, Ping? ang meaning no, ang P stands for, ano to gan M kagina, product is the key. Kuno. Product. Product is the case, so meaning our services. Ping, And then, sige. ang letter I is... Oh, kita mo na, nag-mention ka pa. Oh, but Assignment mo ito na. namin, hindi na siya assignment. Assignment, hindi assignment mo na karon. Individuality ko, no? Hindi. Affects, ano gani M? Ang N? Affects na siya sa Anong N? efficiency. Letter I. At ang N? Na, ang letter N, kuha ko siya sa letter N. Ang letter N, kuha ko siya sa know your weaknesses. Kag ang letter G, give your shot. O di ba ka namin? Tandaan ko ginaya, sir. Kaya nga, it's Sir not... Guerrero, number one, mga class nga students sa iyong mga mensahe, si Ma'am Ping Ping. No? Of course, ay di subong sa palibot nato ng ato nga pinalagang nga PESPO. Sa ato nga PESPO. So, ibaloon naton, pila na bala kabilog, ang iya sininga na ano, nagiging natagaan sa mga benefits sa mutual fund nga iya ginapangunahan nga gitukod kay muling suporta sa ato mga kapulisan. PESPO, good morning. So it's Monday ha, dapat productive kita as always reminders ang ato nga provincial director. Pag syempre please lang speaking of letter P ang aton dira nga PNP koda. Every day ha tani aton ina nga i-update. Ay, by the way, PESPO, ang ronda sa probinsya, balawagin nila, may balagi na highlight ang imong mga inisyatibo. Karon pamatian sa ronda sa probinsya ang balita sa mga accomplishments sa ato nga PESPO, especially ning sa ato nga mutual Financial fund. support. Financial support. Amo lang dire ang provincial, ang PPO sa bilog nga Pilipinas nga may ara kita nga financial support nga ginahatag sa atong mga kapulisan, especially kung suffer sila sa medical issues, no. So ang ating nga PESPO niya nagpanguna nagtulod, no. Isa na niya ka mga ligasiya antes siya mag-retire. Kay dugay pa masilipis ka mag-retire mo. Yes, no? Doon ka namin lang kay syempre no, kung lalo na kung ikaw manamatsan, ang problema is finances. So ara ang atong nga PESPO, ara ang mutual fund para magbulig instant agad sa pamilya. No? Kaya sa atong mga kapulisan dira sa stations, kada sa headquarters, suportahan ang mutual funds sa atong nga PESPO para ina sa aton tanan-tanan. So wala kada karimit sa inyong contribution. Namin diri kay naga-support siya sa ginatawag nga ang pagambag na balan ng di ba kauna nang practice sa mga komunidad naton ang bulig-bulig lana para amot-amot para sa mga kinahanglanon inire-advance ang aton nga pagdinaligay para mahatag immediately sa mga kakinanglan. So, why na pagkabalo ni PESPO na yung admit sa hospital na ating mga upod, immediately may ara nga, bisan jutay lang ha, ng financial assistance nga ihatag. Ako pag ang assistance sa mutual fund, compare gani Ay, sa mag-arbo na yaton PESPO, yeah. Maragani ako pwede pa lang, hindi niya siya pagpa-retire sa PNP, kag dire na siya i-assign sa IPPO, i-recommend agad niya. Ang mag-issues ang manifesto, ang kapikag balita nga si Police Executive Master Sergeant Magalyon, hindi pagpa-retire sa police service, agad pagdunahan siya po sa pagduso, ining iyang inisyatibo ng mutual fund para sa mga Ilonggo Cups. So, kanami namin. Kaya, PESPO, very best practice. PESPO, dapat itulog ka na maging respo para makapungko naman ko as maging PESPO. Kaya namin, mga inisyatibo ni, hindi na ni dapat itaguon or ipabilin din sa provincial level, dapat bilog nga region size, kung pwede pa ng bilog ng Pilipinas, may amo ko sininga classes ang support. Kaya wala nisa sa, sa bilog ng PNP, ha? Amo din lang sa Iloilo Police Provincial Office, ganit sa mga na-assign dira sa Negros, Capiz, Antique, Guimaras, Bacolod City, Iloilo, dire na kamo pasay sa Iloilo PPO. Lipat na kamo sa PPO. Kung ako sa inyo hindi na kamo magaling sa IPPO because dire you are cared for, supported kamo sa aton nga mga PESPO. Pagin pa kamo kabot-bot sa atong provincial director, kabot-bot sa atong admin, di ba? Kaya by the way, sir, no, encourage, shout out ni PESPO dire ang mga MESPOs nga nagabuylog sa ining inisyatibo. Actually ining mutual fund ni PESPO, yung tukod ni siya na realize ni siya not only because of him man, because mga nagbuylog, nag-commitment diri ang atong mga MESPOs para isakdagon ini. Ang wala na lang siguro diri nga dugudyo budlag diri nga maghatag sa suporta diri kag dugo pa bungol-bungol pa ang mga chief clerks. Ang mga chief clerks diri mula sa aton nga provincial quarters. Okay na. Kaya abi ko Facebook kung di pa sila magsuporta si Nea, kung nagaduwa pa sila sa nga pag-join sa sining kausa nimo ya. Aga naton dres na i-shout out sa aton nga kape kag balita no. Dapat suportahan ang tanang mga maayong inisyatibo kag dapat itibok ini siya. I-share naton kag palambuon naton. Kag sa subong siguro antes kita mag-extra pala. Gusto ko i-tour sila. Ako makapasa camera, i-tour naton sila sa bag-o lang ginatapos nga
nga venue sa Kapikag Balita. Kaya nakita nyo, dali lang, no? Now, ipakita namo sa inyo ang masterpiece ni Police Master Sergeant Roy Panagiton, ang landscape artist sa Iloilo Police Provincial Office. Amo ni ka namin sa Iloilo Police Provincial Office, kaya damo-damo, kaya talented yung mga tao, no? Mga Kay Sergeant Garfani dira sa San Joaquin, Iloilo, kay syempre kay Roy Panagiton. Thank you so much. Pakita natin ang masterpiece ng isa ka pulis nga nag-landscape sa sining venue nga isa naman sa pinakamatahog nga proyekto sang aton Provincial Director ni Police Colonel Gilbert Guerrero. Ha? Tuto ka lang tuto ka lang Albert Noy Loreno, ha? Kay Tornamon. Tornamon ka mo, please join us. Yan, siyo na ka mo. Yan. So amo diri ang dire kita, di ba? Kung amo ni ang Iloilo Police Provincial Office, kung makita ninyo, kay subong itor naton kamo sa sining taong landscape. Okay, Ma'am Pingping, dala lang kamo. Yan. Lapit ini siya sa tubangan sang aton nga quarter sa aton nga provincial director. Amo siya ang long shot sa studio sa Kapikag Balita. Matahom, di ba? Yan. So kung tanaw nyo dire, kung magbisita ka mo dire sa Camp Francisco Sumagaysay Senior, amon siya isa subong ka newest nga landmark nga inyo makita, beauty spot sa sulod sang Campo Sumagaysay. Yan. So dire, yan. Makita nyo man dire ang ka-relaxing sila nga part, Ma'am Pingping, di ba? Yan. Pakita nyo ang coin kanami sang flow sang tubig. Kanami sang flow sang tubig. Sergeant Roy Panagiton. Yeah. Dito ang aton nga payag kung kita mag-live kang gina. Pero diri sa gwa niya sini, after ka mo magkapi-kapi, yan. Kanami isang mga koy nga makita naton diri. Thank you so much no kay Sir Nuka, kay Sir Sir Nuka. Benamuco, sa Bingawan, sa pututan ng PS sa paghatag no pag-donate sa koy. Kaya of course nakita nyo dire ang mga tanom nga ina. Ini siya naghalinman sa garden ni MJ sa Dingle. Yan. Ag syempre Sa ang mga pasalamatan tama ng Crisano. aton nga mga team ano ganini ang mga bagani ano na sila nga Team class. Bagani. Masidi. Class masidi no Nga sa nag-contribute gid sa pag patahom sila ato tanawan yung aton nga Pespo. Yan. Ang mga Pespo bye-bye. Wave Pespo kag si MJ ato sila. Kag si Sir Roy. Sir Roy wave. Ipakilala si Sir Roy ang landscape engineer artist sang Iloilo Police Provincial Office. Yan, di ba katahom? Diri, makita ninyo diri nga part. Kumatakan kami dito sa sulod sang kubo, diri naman kami studio. Ayan, no, di ba katahom? Yan, ini nga area, butaman ni Sir ni PD sang isa pagka-table para magkape. Samtang kapangapi kami dito, samtang nagabalita, pwede ka mo di kapi-kapi, pwede kita ka-serve. Sa tanang nga mga Ilonggo Caps nga magbisita diri sa aton nga province nga kampo, libre ang kape diri ha, libre ang kape. Kung may nagabaligya kape diri, ano na scam, ha? Kung magkanto ka mo diri sa sulod sang kampo, libre ang kape nga aton ipaga-serve diri. Gani, kung may makitaan ka mo, may nagabaligya kape diri, scam ina. O, tanawan nyo. Ma'am Pingping, di ba? Katahom sang aton nga landscape. Again, thank you so much gid kay Police Master Sergeant Roy Panagiton sa ining matahom nga landscape. Yes, dire kita ma-extra. Yan. Ma'am Rina, please, plaster na kamo plaster na. Yan. Di ba? Bibay matahom. Yan. Just imagine kung dirang aton nga extra, waka nami, oh. Hindi na tilapia ya Albert, yung mga koy niya. Ano ko na tilapia? Ang bala ko no, ay, abi ko na tilapia ang red ma'am. Wala tilapia, ilang red pie. Oo. Yan. So, katahom sa sining nga area, kanami diri kay mahandong siya bisan ugto na because sa kadako-dako sining, ito naman nyo. Dako-dako sa sang kasya sa amon yan. Thank you so much gid sa Iloilo Golf Club kaya ang inyo nga kasya diri nagahandong sa amon nga lugar. Yan oh. So amo yan to ang mga impormasyon kag balita nga amo nadulong para sa subong nga aga. Dali pagid kami sa inyo padayon nga suporta para mapamatinan ang mga accomplishments sang inyo mga Ilonggo Caps. Sa liwat, sa ngalan sa among Provincial Director, Police Colonel Gilbert Guerrero, kami ang inyong mga Ilonggo Caps, Police Senior Master Sergeant Francisco Lindor Jr. Ag ako naman si Police Lieutenant Maria P. Umiten. Patrol Woman Maria Elena Panes Diwatin. Inyo, Masaligan!